Di sa convent? Um, Sister Vanessa, um, si, si Bernard, nobyo ko. Ano? Nobyo mo? Oo, Sigurado ka gid pala nga mangin madre ka? Ha, Sister Luciana? kinatagan niya ako sang 1 year ago pamensara ni sang Mayo. Kung ma-realize ko, nga hindi ako para dari sa kumbento, mahalin ako dari, kag magbalik sa iya. Sister Luciana? Diyos nga maluluyon. Atake ninyo ako sang kusog kakabakot. Nga malampuwasan ng tanan yung mga pagtilaw nga nag-aabot sa kabuhi ko. O pahiya ako, Diyos ko. Please. Let me give myself a try. Kung hindi ako para diri, mahalin ako diri sa kumbento. Nag-aulat ang nobyo ko sa akon. Nagbalik ka matuod diri sa kumbento, Bernard. Kinbalikan mo matuod ako diri. Hindi bala siling ko. Matapos ang isa ka tuig, mabalik ako diri. Agod mahibaluan ang desisyon mo. Nagasokso ka na sang puti nga veil, kag puti nga habit. Ngayon ka. Bernard. Malipayon ako diri. Gusto ka. Makita ko sa mga mata mong galibay. Nasabat ang pamangkot ko sang nakita ko ikaw. Mas mayo gani ngari ka diri. Ngari ka lang diri. Sang sa iban ka pa makanto. We have the right love at the wrong time. Pwede ko ba ikaw makakos? Sa ulihing kahigayunan. Hidlawon gid ako sa imo. Palangga kung hindi ka ako katama. Pero makasali ka. Hindi ko na ikaw pagsaparon pa. Hindi na, Luciana. Bernard!